Mga kapuso, dako nga sunog nagluntad subong lang nga hapon sa La Paz, Iloilo City. Ibaloon naton ang pinakauli nga sitwasyon upod kay John Sala live sa Barangay Gustilo, La Paz. John? Jert, ginlamon sang kalayo ang 15 tanan ka mga pamalay diri sa Barangay Gustilo, La Paz sa sunog nga nagluntad pasado alas 2 subong nga hapon. Human sa light materials ang mga pamalay kag mamadlos ang hangin. Rason nga madasig nga naglapta ang kalayo sa mga kaingod nga balay. 12 kabalay ang reported nga totally gutted samtang 3 naman ang partially damaged. Base sa payag ni punong barangay Francisco Gaspar Jr., matulog kuntani ang tag-iya sang balay nga ginhalinan sang kalayo apang bangod madamo sang lamok gintutdan sini ang isa ka egg tray. Nahulog sa lamesa ang nagakalayo nga egg tray kag naglabot sa iban nga mga gamit sa sulod sang balay. Apang sa karon, Jert, padayon pa ang investigasyon kag verification sang BFP sa ginhalinan sang kalayo kag sa danyos nga ginbilin sang sunog. Temporaryo naman nga nagatinir sa karon ang mga nasunugan sa barangay hall kag sa simbahan. Wala man sang reported nga napilasan sa nasambit nga insidente. Yari, Jert, ang interview ta sa isa sa mga nasunugan kag sa punong barangay sa Gustilo, La Paz. Pagtutod dyan, kinubutang ito sa lamesa, ganun napalit ko sa hangin. Di problema, ang itapaan sa itlog ito nga do karton ng light material. Amo ito nga dako ang sunog. Wala gid kami. Amo na lang nibilin, kita sok-sok namon. Wala gid wash out gid kami. Kay kami bilin. Bisan pabilis namon gamit wala gid. Jert, yara naman sa karon ang mga personnel ng CSWDO sa Barangay Hall sang Gustilo, La Paz agod nga i-assess kag buligan ang mga nasunugan. Jert? Madamo gid nga salamat sa detalye, kapuso John Sala.